Isa ka estudyante sa Maritime School sa Bacolod City arestado sa kaso nga pagpanghimulos. Duha pa sini ka mga biyan nga ginapatihan kaupod sa paghimulos sa isa ka menor de edad padayon pa nga ginaayam. Yaring balita nga aton gintutukan. 2018 sang gikasuhan ang subong 24 anyos si Melvin Halandoni sang kaso nga rape kaupod ang iyang classmate sa isa ka maritime school sa Sumag kag isa pa ka abyan. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga ginhubog sang tatlo minor de edad nga biktima kag ginhimuslan. Apang sunok kay Halandoni, may pag-insindihanay sa tunga sa iyang grupo minor de edad nga biktima kag duha pa sini ka mga abyan nga babaye. Matik na nga mo na matabo mo. Di kadto kami CR. Pagkadto CR ang pamangkot sa nga kung okay lang siya bla. Bila okay man ako na siya, pagtabo, pag natabo kami sa loob, nagwa sa dayon. Pagwa ko, nagkanto sa sapya kwarto, tapos nagkanto tumigo ko. Duway, nang pagtabo sa loob nila nga, duway na ko kita, kaya siyempre nagwa na ko mo. Matapos ang natabo, nagbusong ang minor de edad. Hinggang bala mo, biskan din na mong bata, masuporta lang biyapon sa bata ya. Pero may sa naman makakita, di sa gwa-gwa, sir mo. Ano ni klase nga bayaw? Layaw man sir eh. Hindi magigwa pa sir. May tsura lang. Nalakip man si Halandoni sa top 10 most wanted persons sa Bacolod City Police Station 9. Automatic, pag amo na yung mga kaso, I don't think so kung makakuha kaya sang NBI clearance once yung mag-apply ka or ano pa imong pag-eskwelahan because that is a criminal offense, grave offense ina siyang kaso nga rape. Ginapaabot man sa kapulisan ang warrant of arrest sa duha pa ka makaupdanan sang suspect. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.